Ikinabinguna nga kampiyon sa Dance Showdown Regional Competition sa K5 News FM Philippines ang pambato sa Iloilo nga Thai Kingdom. Ini matapos nakakuha ini sa 96.1% nga overall ratings gikan sa 3 tanan ka mga pumalasakop halin sa nagkalain-lain nga probinsya sa Western Visayas. Bangod sini, nadara sini pauli ang 35,000 pesos kag trophy. Magluwas diri ginakot man sang Thai Kingdom ang special awards nga Best in Performance, Best in Production kag Best in Choreography. Samtang in first runner-up naman ang Fresh Foods gikan sa Iloilo nga may 93.8% nga ratings kaya nakakuha sa 25,000 pesos ka trophy. Subong man ang Street Boo gikan sa Radyo City ang nangin second runner-up nga may 92.8% ka ratings kaya nagdala pauli sa 20,000 pesos ka papremyo, trophy kag special award nga Best in Costume. Nakuha naman sa grupo nga Mongola gikan sa Bacolod ang People's Choice Award. FM ang pagbato sa Iloilo City ang nanging paglalagod o kung ang pinag-uunang na kampiyon sa K5 Regional. Still happy because 10,000 pesos is 10,000 pesos. Para sa balitang regional, nagikan rin sa may Iloilo City. Ako naman sa K5, Aaron Ritoyo. Para sa kampiyon na balita sa Iloilo Kakawan sa Western Visayas. K5, Choma. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.